Panguluha nagpirma sa Memorandum of Agreement para sa ipatuman nga Traffic Academy kaupod ang nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno. Formal na nagpirma sa kasugtanan ang lokal nga panguluhan sang siyudad sang Iloilo kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office, National Economic Development Authority, Philippine National Police, Highway Patrol Group, Department of Health kag UP Visayas para sa Traffic Academy. Kabayen sang nakasugtan amo ang pagbulig sang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno para sa pag-ubra sang traffic management course nga amo ang ipatuman sang Iloilo City Government. Mayor nga katuyuan sang programa suno kay PSTMO Head Jack Kunlo, amo ang edukasyon sa mga motorista kag mga sumalakay para mangindisiplinado sa dalan. Dugay na nga handom ni Mayor Jeretanyas, no, nga i-professionalize ang aton nga mga traffic enforcer, no. So subong adlaw, no, ang una nga adlaw nga magasugod ang paghatag naton sang mga short courses sa aton mga traffic enforcer para ma-level up naton ang skills nila, no, sa pag-manage ng aton dalan sa aton syudad, and also to equip them with enough knowledge and of course skills nila para nga mas ma-improve naton ang aton nga traffic management sa aton syudad. Nakipman sa Traffic Academy ang basic traffic signals para matuduan ang mga traffic personnel sa pagpatuman sang road safety kag malikawan ang mga binaisay sa dalan. Ang Traffic Academy ang kaangay sang classroom setting sa sulod sang duha ka semana, isa ka semana para sa practical learning kag isa ka semana naman para sa performance assessment. Pinaka main goal is nga hindi kita magparehos, no, plakadlaw sa iban nga mga highly urbanized cities, no, nga ang traffic naton nag-increase nga increase. With the Traffic Academy, no, may planning division ini para pagatunaan ang tanan naton nga sitwasyon sa aton dalanon sa aton syudad, and of course to professionalize gid sang aton mga enforcer. Kadungan sang pagpatigayon sang Traffic Academy, ginatunaan man ang non-contact apprehension pinaagi sa CCTV installations sa nagkalain-lain nga bahin sang syudad. Inibangod sang natalana nga pag-operate sang iCare building o kun Iloilo City Action and Response Center nga ginabugusan sang PSTMO, CDRRMO, PNP kag BFP. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mga barangay sa syudad gina-alerto sang Iloilo City Health Office bangod sa pagsaka sang kaso sang dengue. Nagpabutyag sang kabalaka ang Iloilo City Health Office sa pagsaka sang kaso sang dengue. Suno kay Dr. Ronald Fortuna, 289 na ang kabug-usan nga dengue cases sa syudad sang Iloilo. Buot silingon, isa hagatos gid ang nagdugang kung basehan ang record sang nagligad ka semana. Apisar wala pa maglapaw sa alert threshold ang ining numero, nagpatawag na sang sinapol si Mayor Jeretrenyas upod sa mga barangay officials, business sector kag religious sector para pabaskugon ang kampanya kontra sa dengue. Kanalantaw namon sa pag-monitor sang dengue since ang una, usually may trending ang aton nga dengue. Do every 3 years na siya nga gasaka. Tapos kita naman naton subong nga medyo maulanon. So ang ginapangitlogan sa mga alamok, nagdara gina siya sa mga stagnant water, magagakabilin da lang mga containers, mga iban, mga rida, mga cans nga ara da, as long nga may gamay nga stagnant water, pwede gid nga magpangitlog ang lamok kag magdamo ang lamok sa aton nga mga palibot. Sa karon, may mga interventions nga ginahimo ang Iloilo City Health para mabuligan ang mga residente sang barangay. Sige na kami sang clean up drive, may ara kita sa mga pulong-pulong sa barangay, and subongga panghatag kita sa mga barangay sa mga larvicide kag ang pampatay sang mga pitik-pitik nga ara bala sa mga stagnant water, no. Amo na siyang mga ginaobra naton. Tapos nag vector surveillance, dengue vector surveillance, ini siyang gapangdakop sang lamok kagang sa mga pitik-pitik. Gina-analyze ni siya kung ang mga lamok nga ara sa aton nga mga lugar is amo ni siya ang vector o ang ginahalinan sang dengue. Magluwas sa kampanya sang barangay, nagapatigayon man sang bloodletting activities ang lokal nga pangluhan, bangod importante ang bastante nga supply sang dugo para sa mga pasyente sang dengue. Nagapangabay sang kooperasyon ang Iloilo City Government para malikawan ang outbreak sang balatian. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.